Malapit na makapugsuhag na sa mag-isa. Sang Negros Island, posible permahan na sang presidente sa masunod niya daw. Samtang pagpamatok sa hagna, ginabi-abi sa gobernador sang Negros Occidental. Nakatutok Kim Salinas. Malapit na nga matuman ang handom sa kadabaan nga taga Negros nga mangin isa na karehiyon ang isla sang Negros. Ini sa tion nga pirmahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Negros Island Region Act. Ini ang gintuan ni Senator Amy Marcos sa iya pagbisita sa Negros Occidental. Kung manginlayin na ang bilog nga isla, ang pagalakipan sa Bacolod City kag mga probinsya sang Negros Occidental kag Negros Oriental, pati man ang isla sang Siquijor, ang kabigon nga Region 8. Magatukod man ang national government sang regional offices sa NIR. Apisar nga madamo ang nagpabutyag sang suporta, may pila sa gihapon nga nagapamatok diri ilabina ang mga taga Negros Oriental. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nagakahangawa ang taga Oriental nga mangin inferior sila sa Negros Occidental. I really welcome that also. At least there's another side, no? So when the president decides, he has all information already in his hands. Then he'll make that decision. And I trust that it will still be fair. Ginapananaw nga paagi sa hagna, mangin mas epektibo ang pagdulong sa serbisyo kag magaumad ang ekonomiya. Ang kadaman sa mga taga Negros ang pabor sa ginaduso nga hagna. Kaangay na lang sang negosyante nga ini sa Talisay Public Market nga nagakuha pa sang buhi nga baboy sa Negros Oriental tagsa kasimana. Nagapati ini nga paagi sa NIR, mangin mahapos kag mapadali ang ila transaksyon. May mga papers na sila ginapangayo before ka mo ito magsulod. Mas hapos mas komportable sa amon to nga hindi na kami ma-delayed magpabalik dire. Pabor man ang residente ngini sa Barangay Zone 4, Talisay City sa hagna. Apang nagapangayo sang dugang pangapahatag, agud lubos nila ini nga maintindihan. Mga benefits, hindi raton masyado maangpan sa mga ordinaryo nga tao. Kinahanglan dapat ipa-intindi sa tao. Una na, nga ginduso ang hagna sang 2015, apang bangod wala sang pondo, ginuntat ini sang 2017. Upot Keruel Banggoy, Kim Salinas, 1 Western Visayas.